19 centavos na ginasukot o kung ginacharge sa generation mo inisubong na 11 pesos and 15 centavos. So, sumati pa, kung taon na ito, mga surusubragid 2 pesos kay may mga additional charges pero pag may na lang kapin pagid sa sining lifeline and senior citizen subsidies na kagamay malaprotin nag-adoon yun nga naghimo sa 2 pesos kag 0.07 cents gamo ni ang mangin sa laktagol ko na balayran sa tanan ng mga consumer members sa Seneco. Pidiri, silang diri Castillon, why sila sa manimo, no? Kaya yung pagpatong man sa mga nag-generate sa power, resulta ini sa wala man-untat na increase sa petroleum products kag tikol ang gina-export man yung isang ginagamit sa mag-coal-fired power plant na rason na ini nag-epekto kag subong na bulan na batyagan. So, silang diri Castillon, ang iya sa Seneco niya actually, why ni nagaliwat mga sobra piso lang nagkatigra sila sa kooperatiba, amo na rason sila ang publiko kag mga consumers, ginapanog yan lang kung nahimo kinot-kinot na lang sa konsumo, kahit subong hindi mo lalong malang tempo, hindi mabugnaw ang panahon, pangita di na hindi mataman sa balayran. Yari ang chief sa consumers member office na dira sa bahin sa Seneco. Ang reason sang aton nga increase is ang pagtaas gid sang cost nga generation. Ano na siya ang generation charge? Amo na ang generation suppliers naton nga ginakwaan naton ginabaklan sang kuryente. So, apektado gid sila sa world price market subong no. Tungod man sa fuel kag sa coal gina-import pa. Sa 14.18 pesos na rate naton, sila man ang ginasukot lang gali ni Seneco kag ginarimit sa aton power suppliers kag generation kag sa iban pa nga ginapasukot sa aton sang government. So ang total nga ginapass through naton o kung ang ginakolekta lang bala so baliga serve lang gid Seneco as collector sa ini nga amount, out of the 14.18 pesos, 13 pesos gid ang pass-through naton o kung ang gina-collect lang ni Seneco kag ginabayad sa power suppliers, ginabayad sa transmission, kag gina-remit sa government naton including mandira ang VAT. Ang kakadto kay Seneco, kung ang ginasukot ni Seneco since 2010 is only 1 peso and 18 centavos. Amugid lang na ang kakadto kay Seneco. Malubo man kag mataas ang rate naton for the month, steady o kung wala na iya galiwat sa Seneco. Mula sa nagsampayag ni Ma'am Eunice Castillon ang tagpamuro sa CMO Department sa bahin sa Central Negros Electric Cooperative. So from the collection of 12.11 pesos per kilowatt hour, dahil mo na subong bayaran na 14 pesos .18 centavos. Ang atong balita gikan sa Seneco Bulong na dulong sa inas kayan sa Life Extension Super Fiber, makapulig. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat kay Aksyon Artay Hopon, balita gikan sa special assignments. Sa standby na Aksyon na Jan Diaz, Aksyon Eric Magbanwa, standby na ikagangato siling nga mga out of town reporters, no? May tisik kulang lang. Balita espesyal! Direct Action
Action Boy, sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Una ta Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay CantongNo. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang Colds Sang wala. colds. Trangkaso. Ano man? Gama sila gano'n. Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Trangkaso. Kaya Okay. siyempre, init sang lawas kung Action Boy, mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo, pag Action Boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya gapa-tighten, inagali sang skin. Okay. Yan. Tightens the skin, Action Boy, kaya nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti. Oo, Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo Ay, mo? maguro. Wala tabla sugpon. Di ko na muna mo yung ininit, naligo mo na yung Bo, mukha ito. Akon ko rin taman sa init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man nga araw-araw, madong iliteral, yung ipabugbo mo puti ka din duban paper. Hindi man na. Galite. Galite. Galite sa skin. Yes. Ang next Action Boy, Skin lightening sa galit. alakalain. Tingnan may mga lotion pa na kag mga ibang mga produkto. Arab Tubig lang yung yung cold gali. na tubig. No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relax. Malakay! Balita Espesyal! Dirita Action Boy, sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Una ta Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay CantongNo. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ilang mga kaksyon na standbayan ay manumbalik kita sa diligid lamang madugay. Ayos, manamyaw tanay sa mga kaksyon nato na kay Allen Marlinco. May lang nga pamati Allen Marlinco, Diding Alojamento, Jovi Monares, and hindi ko maintindihan niyo. Siling niya, hello BFF Marilo Travilla Catinoy. No? Hindi ko maintindihan ni. Sige, Rochelle Folinso Susana, salamat gid. Jory ni Pomosino. Atia Kimeriman, Lunila Tarusan, no? May lang pamati. Jocelyn Marilo Travilla Catinoy, Jonalyn Ninyal Decrepito, no? Gamonitor sa tanan nga Dickers kuno sang Valladolid. Ay perti atamiyaw lang ko kay Helen Robic Margie kag Rosley. Thank you gid Jonalyn Ninyal Decrepito, no? Juliet Cabrestante, may lang pamati from La Carlota. Melvin Finyafil, Christine Minias Villalobos, kay Sugar Spices Alba Honeybee, may lang pamati Sugar. Kamusta na si Sugar? Sugar, dira sa Aqua Drips Water Station. Sige Sugar, thank you gid. Gerald Babaw, salamat gid, no? Salvasyon Tamayo Langga, okay, nabasa tanan no? Thank you gid, thank you and thank you gid sa inyo, no? Sige, pagkaroon taring iba, no? Mahinang kalaban, dali gid lang mga kaksyon na standbayan ay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagbaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Aksyon Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy Monday! Happy Monday! June 27 and happy birthday sa akong fathers. Yes. Lipat mo nga lang Si sa Dominador? Ano na siya man? Kaya ba ko tani ka, no? Taga-retired Master Sergeant. Galing, sige na lang. Happy birthday, pa! Enjoy your day and God bless you. Good health. Good health, God bless, more life, more power. Yeah. Tigil sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa atong sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time launa 9 ang aton oras kadtuan tanay balita ni Aksyon John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kagtanan sa validation para sa Best Provincial Police Office Award sa Negros Occidental Provincial Police Office. Nagsugod na subong adlaw kag maestro nga nagtero sa isa ka babaye sa syudad sang Kabangkalanho. Wala pa sa gyapon magsungka. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon John Diaz sa Nokpo. Aksyon John.
wala matubod kay kung pala nagakaangay gid man nga tagan sang award o kurpas dumog ang nokpo amo ni ang Best Provincial Police Office sa bilog na Pilipinas. Dili saya masasalang per region nga kompetisyon, pero ini kompetisyon sa tanan nga mga police office sa bilog na Pilipinas Aksyon Rex, and may tatlo lamang ka mga finalists para sa siring at tuig 2022. Ako yung sunod kay Police Lieutenant Jody Catalogo, ang spokesperson sa NOCPO, ang i-validate na rin ang mga data from April 2021 to April 2022. Kaya amo ni siya ang range ng 1 year na accomplishment report kagin basihan sa pre-evaluation kagin pati kayo naman sa validation team dito sa Campo Crame. Pinagkato din sa subong kay mas maitid pagid kadugay nga may impormasyon ang luyag nila nga may baluan Aksyon Rex. May mga ibang nga mga sections din na iositaon sa
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Aksyon na John Diaz, balita gikan sa Nokpo sa iluhantang BCPO. Magkaya-update na kay Aksyon na Eric Magbanwa, parte sining shooting incident bala nga nagluntad ini kagabi dra sa area sang Barangay Villamonte. Anong latest nga report sang kapulisan? Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Why nagid time? Oh, why nagid? O, sige lang, dasal nga adlaw Ayos Okay. Daw, why pa no? Kay di off mo gali buwas. Tingalan mo sambal ka dason nga adlaw kay. Gani man. Di off mo gali. Matik lang, importante yan, mahal na puwasa tayo kasi manaw Alabay! May ini nga si Mana, may isa pag si Mana. 1 week kapag tupana sang August 1 ato na. Ati uti do pag si Mana Ano pa lang pizza ka 18 na 18 ti dason si Mana 25 pa. Gani ti do pag si Mana, grabe ba nga pagantos ba? Ay, sige lang Ano ka pwede ka kakuano Kaya mano Ayo. Kaya mano naman siya na yun Hindi na. May lang daday Ingos lang kapay na kaya hindi naman na si Kwan. Laban Sintay mas na may approval na kay manager matik na tayo. Ayo, di purma. Ay, nagidaunahan mo gid ko Palo mo na si manager nga tito paklaro ng duwag si mana mo. Oo, tig-enroll pa nga daan. Subong kasugod ng enrollment. Oo, sabagay di basta doon naman guro Gani man Importante ma-plastar ta. Importante ma-plastar lang Yes, Aksyon Rice, no? O, sige. Sige, direta kayo subong ngagan nagpakingangot na si Police Major Richie Guit, ang hepes ang Station Number 4 sa pamilya sining napatay lutang kagabi dira sa may Cabonsir Street sa Barangay Binamonte tagiyaman sa isa ka shop nga gina-identify nga si Jose Eduardo Buot, 37 anyos soltero pero nag-history ni siya sa may Ruas Avenue sa Barangay 39. Nausunod sa kay Police Major Richie Guit karon nga hapon schedule nilang lantawon kung may panugot na sa tagiya ang CCTV malapit sa lokasyon ng ginuthang ining si Buot sang hindi pa makilala nga persona gamit ang kalibre 45 base sa 21 kapasiyo nga na-recover sa crime scene. Action Rex. Ini sila kagabi sa ginantaw ni Major Raguhi ang lawas ni Buot ang iya sinipisual nga nakitaan mga 13 ang igo sa luthang sa lawas ni Buot pero depende pa na sa resulta sa autopsy ka nag-request sa autopsy si Major Guhi sa clearance manabi sa pamilya. Now, as to sa motibo, sa res medyo mabulubudlay pang pag-establish nila kaya sila nga aga na istorya niya ang ama isang biktima. Sila nga amay yung timabuot mga iya sila nga bata way man kontra sa mga tao yan daw way problema dira sa shop kung parte babae daw way problema parte sa droga nga record na wala man sa record ang iya sila nga bata. Action Rex sunod sa palayag sang amay sa kay Police Major Richie Guhi. Yari si Guhi sa interview sa Action Radio. Subong kapaluwag kita sa mga basketball nga identity suspect. So nagbalik kita to sa shop ng biktima nagtorya na itong anom niya katawo. Hindi ka sa interview so wala ito may nahatag na late. Hindi sa trabaho nila. At wala man ikong dahil na boss, ito wala man may away pala sa iya nga mga client. So may pinag-deport lang sila nga may isa lang ito ka salakyan until na wala ito matapos. Nakuhaan na natin boss niya insurance ang December pa. So may completion ng trabaho in January. Until na wala pa pero siguro nga nito taga pero may matapunog ang tanto pero wala man kuno ni sila kung magkanto ng istorya na ito wala man kuno wala man hindi na nila makita sa inawa ito wala man problema so ginidebya ka man yung amay wala man may mahatag ang amay ang kontrat ng bata hindi man droga hindi man babae kuno kasi
according sa kaya kung try man drugs mo sa babae naman according man siya mga tao. Kami hindi na nagsagalip mula na sila doon tuloy na anak lang sila isa. Aksyon po sa palayag ni Police Major Richie Guwe kati ongoing pumasabok ang investigasyon nila. Hopefully maka-establish sila sa motibo dili kag hopefully kung makita man nila karon sa hapon ang CCTV base pa man lang may makuha sila duga nga identification sa persona kati hindi pa sigurado si Guwe kung duha ka persona o kung isa ka persona ang naglutag kasi dili kati 21 ka basiyo aksyon reksong ang kalibre 45 pero kapati si Guwe nga ang naghimo posible may kainit din sa kaibuot kiti amag mo yung inubos gito siya daw. Almost tatlo ka magazines to kay 24 mo. Kung double stock was niling akong single stock was niling Major Guwe. Walo-walo. Mga walo-walo diba damo pila ka magasin tatlo more or less. Kung inang single stock sa pito walo lang bala lang. Kung mag-double stock sa 15 pinaka tayog siguro na 15 ka bala. 15 ka bala. Kasi sigurado kung isa kung duha na tiro gani. Tapos ang salakyan di pa nila babalaan kung ano, kung motor, kung auto, kung pick up. Makita na kung may CCTV kung na-captured na sa. Puli ko na-capture sa CCTV base karon sa hapon may development ang investigasyon sa gihapon na ginahimo ni Police Major Richie Guwe. Report ka sa Bacolod City Police Office ko naman sa Aksyon Eric magpano nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Live extension vitamin D3. Live extension. Sa isang vitamin D3. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano niya. Serbisyo! Katuan tanang balita sa out of town si Aksyon Roger Gotib from Cadiz City on standby. Ini siya, ini may kang tanan sa kapulisan sa syudad sang Cadiz. So liwat nga kasasang isa naman ka drug by bust operation 40 ka mga ginaligar drug poser arestado. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Roger Gotib from Cadiz City. Aksyon Roger. Aksyon Rex, sige na talala karon nga ma-file ang kaso batok man sa isa ka by bus operation nga gin patingay sa matapos ang kapulisan kag liwat ini nga naging successful sa isa naman ka drug poser nga nadakpan mga alas 5 kagabi sabay sa Purok Minaburo Barangay Kamahog sunod sa Cadiz. Ang subject sa sini amo si Carmelo Dispe Jr. Banat 40 anyos sa edad kag inisya ang presently nagapuyo siya sa phase 2 sa Cadiz subdivision Barangay Tinampaan. Sunod sa report nga isa ka street level target sa kapulisan ining si Carmelo Dispe nga nakuha naman kang 5 ka sachet isang plastic nga sa karon ti ara na ang result kini lamang nga aga kag konfirmado nga inigid ang Cebu. Ang 500 piso bill nga mark money usually nga ginagamit sa kapulisan na recover man sa iya sini nga posisyon kag control. More or less mga 0.2 grams kag nagabalor sang 1,300 pesos ang amo nga droga. Ginkonfirmar naman ni Police Lieutenant Gina Fernandez ang Deputy Chief of Police for Admin nga sa subong ginapreparar ang kaso posible sa hapon ma-inquest na ang amo na subject sa sining bypass operation nga na-aristo. Sir, gina-prepare na subong sa aton nga investigator ang affidavit para ma-file na ang kaso subong.
So, amo ni ang pagpayag sang Deputy Chief of Police sang Cadiz City, PNP. Report gikan sa syudad sa Cadiz sa aton sini nga mga aksyon sa gyapon aton ginarimay nga kung magkape kita live fix. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations Aksyon BBB program, ini sa Aksyon Roger Guti report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon na Roger Gotib matapos ang balita ni Aksyon na Roger sa iluwantang area sa unang distrito diverse ang dump truck lang nakapatay to sa isa ka opisyal sa pulis sa isa ka aksidente kaso ginpasaka na sa korte. Atong sa Peblas ang Giulngan sa Barangay Rizal na tabo ining insidente. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Aksyon Rex sa driver sang Fuso dump truck nga si Winnie Boy Nagor ko 24 anyos kag residente sang Barangay Kumaliskis Don Salvador Benedicto, probinsya sa Negros Occidental ang ginpasakaan na sang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide suno sa kay Police Lieutenant Roby Aurita, Deputy Chief for Administration sang San Carlos City Police Station sadtong Sabadong adlaw sa Regional Trial Court sa San Carlos City. Madumduman nga napatay matapos nga nakabunggo si Police Lieutenant Colonel Ruben Berbo, Acting Chief of Police sa Gihulngan City sa dump truck nga nag-malfunction kag nadulaan sang preno sang nagapadulhog sa Eco Tourism National Highway Sitio Buli, Barangay Rizal, Syudad sa San Carlos nga ginamaningo naman ni Nagora. Samtang pilaso naman ang mga kaupdanan ni Berbo nga sakay man sa ilang motorsiklo nga ginkilalang nga Sanday Police Colonel Hermano Malari, Provincial Director sa Negros Oriental Provincial Police Office, Richie Dayday, nakaangka sa kay Police Lieutenant Colonel Berbo kag Eduardo Asinio. Lonsay minor injuries lamang ang naangkon sa mga ini. Sa karon, Action Rex na hunong sa custodial facility si Winnie Boy Nagora, driver sang dump truck sa San Carlos City Police Station. Report gikan sa siyudad sang San Carlos, ka-aksyon nyo Nelson Patinio, nasa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Aksyon na Nelson Patinio. Balita gikan sa area sa San Carlos, makabulig sa constipation. Ang muling panumdum tagid sa tanan. No? Constipation, mo siyang ilo-ilo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga maka-focus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sa work from home. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad, mga kaaksyon. Sige, way ta mahimo ni kay way na gid ta time Pwede pa man tani, galing hindi na magtugot pa. Kay si Aksyon ang defensor nagapangilay na. No? Siya na temporaryo ninyo mangin kaupod sa This Is My Life. Si Aksyon may importante lang nga ginapatigayon. No? Sige, salamat gid sa inyo sining pagkigupod. Sa sining mga tinion mapag-goodbye na kita mga kaaksyon. Ako ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan, Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian